Sa tungasang pandemya, nagapangibabaw ang mga tao nga dunang pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kaangay na lang sang isa ka persona nga tungod sa pagpalangga sa pagtudlo, ginkuha ang oportunidad nga makabulig sa iban. Aton hibaloon ang ini nga istorya sa #SpreadKindness. Tungod sa COVID-19, hinali nga nauntat ang pag-eskwela sa mga kabataan. Kag sa subong, hindi pa patod ang mangin sitwasyon sa edukasyon sa idalom sang new normal. Ini ang nagtulod kay Marieta nga gamito ng iya abilidad kag passion sa pagtudlo agud makabulig sa mga kabataan sa ila komunidad. Nagumpisa sa feeding program, subong nagatudlo man ini sa 60 ka mga kabataan diri sa barangay Zamora, Iloilo City. I decided nga isabayan na lang sang free tutorial services para sa mga preschoolers kag grade schoolers diri sa amon nga community. This is my initiative para ma-nourish ko hindi lamang ang ilang nga bodies kundi pati ang ilang nga minds. Bilang pagsunod sa health protocols, gintunga siniyang iya nga klase agud maobserba ang physical distancing. Antes maka-attend ang mga kabataan sa klase, gina-disinfect anay sila kag ginasigurado man nga nakasuksok sang face mask kag may face shields pa. Gray. Again, what color is this? Gray. Okay, very good. Sa bulig sang iya mga kakilala, may school supplies, hampanganan, kag syempre, may snacks ang tanan nga estudyante ni Ma'am. I am teaching them not only topics from the books but I am also teaching them good manners nga pwede gid nila madala hasta magdako sila. Actually, ma'am, it's a two-way relationship, ma'am, between sa akon kag sa akon nga students. I am teaching and feeding them and they reciprocate it with love and respect. Matuod nga, wala natapos ang edukasyon sa sulod sang hulot klasihan. Makita ini sa mga nawong sa mga estudyante ni Ma'am. Pamatuod, nga paagi sa #SpreadKindness. Dako man, ukon gamay, malayo ang makatuan sa pagbulig sa iban. Brown. Daryl Marie Sarmiento, One West of Visayas.